rate sumaka ini sa 28% halin sa 26%, no? So gamay-gamay man ang pagsaka niya prote kon mahatag tani kumpiyansa kag halog-halogan ta mga protocol sa kinapatuman kag magpinasaway ang mga tawo base ining 28 sumaka pagi sa sunod nga adlaw bla. Amanang balantayan kag delikado da nano pagid iba sa mga balita mga kaaksyon anggot gyapon sa COVID-19. Subong ang DILG, subong nga Friday, may panawagan na naman sa mga local government units kon LGUs nga mas mangin vigilante pa, no, sa pagpatuman sang panaming ang ginahimo nga kampanya kontra COVID-19 bangod sa ginakahangawaan ho, no, nga pagdamo naman sang kaso. Bag-o ni nga mando bag-o ni nga mando ni Interior Secretary Benhur Abalos. Ini matapos nga ang DOH nagsiling nga ang COVID-19 infections ang ginakabalak-an nga magalabot sa 19,000 ang kaso kada adlaw. Nagligad ginmuno ko ni subong ginpabalo naman luwat sang DOH mga kaaksyon kay mati mayara sila chart no. Mayara sila sang ginabasihan balang figures kung ano ang dalagan sang kaso, no? May figures ina sila kada adlaw kung pila ang nagadugang. Ti may balabanta-banta na sila. Ti balabanta nila mo niyo. Nga antes matapos ang subong bulan sa Agosto, base kung makarecord ang Pilipinas 19,000 nga additional new cases kada adlaw. No, tiyan mo nang nagligad bla, gisuma-suma ko man to. Way man kita nagapaabot nga amo ni ang matabo. No, porte sang konsuma-sumahon tre, binyok pila. Adi si 19,000 kada adlaw, ti times mo na mga kaaksyon sa 30 o kon 31 ka adlaw sus. Hindi hamak ang kanamuon sila. Kasi kung magbaho, ipahilayo lang. Kasi kung maglabot na naman sa ginatos kalibo bla, ang kanamuon sang kaso ta, no? Mabalik naman kita ni sa mapait, kag ma-upload nga iragihan sa Pilipinas sa COVID-19. Ang panawagan ni Abalos mga kaaksyon sa mga LGUs, bantayan sang maayo ang sa mga LGUs ang ila sa nga lokalidad bangod sa posible pagdamo sang kaso sang COVID-19 sa masunod nga mga inadlaw. Ugaling, Sir Abalos, ang panawagan kung kaisa sang DILG sa inyo sa nga ahensya. Hasta lang baya sa panawagan, no? Kay kadamo sa mga LGUs nga napiyara naton nga duway ga sa sa panawagan sa nga DILG. Way man ginapamatian ang panawagan sa nga DILG kon pulo panawagan lang ato sa nga isipon damo-damo na sa mga panawagan ang DILG pero hindi tanan kag napiyaran gani ko kanabanan nga ng LGUs do nagapabungol ya. Firing line. Hasta lang sa panawagan ihimplota diri sa Negros Occidental. May ara gani LGU o kung syudad nga ila sa ni opisyal tabaran gani magsabat mo sa pangabay sa media para kung tani sa interview, para tani mabalaan sa publiko kung anong ila sila ginahimo. Inang panawagan pa sa DILG. I-implota lang. Ang syudad sang Kabankalanda ho, di ba lang Kabankalan may kaso yapon, COVID-19, may harap pa ginatubang kaso, nga dengue. Firing line! Ting pila ka mga tag-as nila nga opisyal sa bunda, nga tani amo nang maimportante nga papel, sa pagsabat sa panamang kotanon sang ila mismo mga residente, kung anong sitwasyon sang syudad. Di bla mayara na hilig nga maghala ka post lang kuno sang gakatabo kag ginahimo sila sa gobyerno. Pero kung pamangkoton mo gani, ayoon pangabayon, kung anong kaundan sang sinang plano na padalaan mo mensahe, i-text mo, tawagan mo sa cellphone,
Why gid may isa kasabat bimaton ka? Firing line! O kung babatian ka ba lang nga yes or no? No? Ti mayo bala ni nga sahi sa LGU? Ini panawagan sa nga DILG angot sa COVID-19 ayhan pamatian Nga bisan dali lang gani is lokal. Ginaayo sa nga media daw sa wala lang gani. Sa inyo pa yan. Firing line! Kag base kon ang ultimo na gid nga residente sang syudad. Magkadto dira sa opisina sang gobyerno ginasapak yung manayhan. Firing line! Pabangkot lang na nga dako Okay. Pamangkot ina nga ti dapat mabalaan tagi ko tani ang sabat Hapos pala na magsabat mo di bla yes or no lang kon masako sabat lang no alang-alang. Pero ho lantuman nyo bala ari na kita sa bola sa Agosto. Action! Radio! Pamangkot lang na maka-action medyo lawig naman nga minadlaw ang naglabay. Ti konsilingon tang naga-adjust pang pila dira ka mga nagapungko nga opisyal. Yes, normal lang na. Kay baguhan. Naga-adjust pa. Pero sobra na isak bulan Ara lang sa adjust gapon. Action! Radio! O kung base wagid kamo gana magpalayag kag magpabalo sa kahanginan sang inyo sinaginahimo sang inyo sini lokal nga gobyerno muna. Action! Firing line! Taga-sunod sang kabankalan ka mo na bahala magpaino-ino na. Ginasugid ko malang kamaturan na. Bahala na ka mo na. Balik kita sa istorya sang pagdamo na naman sang kaso sang COVID-19. May damo ka kabangkalanon nga pa dala sa aton sa mensahe diri no. Basta nakaayo na sa ila mga opisyal na ila mga nagapungko na, no? Man may balita na sa kabangkalan nga plano tukuron da ang extension nga opisina sang National Bureau of Investigation. Gapabangkot ang kabangkalan kung matabo inabala o kung hindi. Gapabangkot ang kabangkalanon paano na nalabutan inang plano na. Alang-alang ko ba disugid kayo wala makuha information da? Action! Firing line! Balik ta sa istorya COVID-19. Kabay pa nga ang mga LGUs nga liwat gin panawagan mamati kag ibalik nilang kampanya parang hindi ta gusto nga ang inagihan kag ginpatuman sang una may mga lockdown to daw nga ti nagligad nga suna si Presidente Marcos naghambal nga way na sang lockdown nga matabo puruti kung bumalik ang kaso pila kagatos kalibo anong himuon mo hindi ka mag-lockdown pasige-sige lang ang pagdamo sang kaso baw hasta lang to sambal daw pero kung magdamo ang kaso ano maiban pa ka ba maagihaw para mapunggan mapagadhagan ang pagdamo sang COVID-19 active cases. Action! Radio! Mabalik naman kita sa dati, maluoy ka sang sitwasyon namon subong. Action! Firing line! Ano pa ginibas sa nga balita sa bahin sang nasyonal? Ari ho? Ari ang KKK nga balita. Anong KKK? Diri lamang ni batian sa Action Farming Line. Ang ginamuno ko nga balita nga KKK. Kampiyon kag kanamitorn. Action! Firing line! Sa balita di angot sa plano kuntande nga importasyon sang kalamay nga way gali isang otorisasyon. Halin sa Tiglikom sang Department of Agriculture. Sino ba lang serbe bilang secretary sang DA di bla si Presidente Marcos. Sumunggura na budlayan pa si Presidente Marcos mangita sang inagbutang da no sa DA no. Tuod ako amo ng pagpati ko mga aman may gubuwa nga balita sa mga adlaw ho. Nga ang utod ni Presidente Marcos kasi Senadora Amy Marcos may ara sang makahang-kahang
nga mga tinaga mo nga ginbuy-an sa Departamento sang Agrikultura. Action! Firing line! Ang balita angot sa plano kuntani, grabe to ang tikal sang mga tawo to nga plano mag-import sang kalamay mo, igo mo rahon galiya. Kung Malacanang ang pambalon mo, illegal gali. Lantawan nyo ba lang abilidad sa mga tunto? Hindi may mga alam ni. Lantawa ba lang mga abilidad nila ho? Sus, hindi matubungan kag hindi malabawan. Action! Firing line! Nagmatumato lang mong pila ka mga nagapakilala maalam, nga taga-gobyerno man. Magsiling kita importasyon, anong nga ahensya na haw? Unagi dati siyempre Department of Agriculture, DA. Si Marcos, temporaryo malang niya, nga nagauyat, no? Kag mayo kun DA malang gina asikaso niya, bilog ga Pilipinas, ina ya. Ara ba nag-isaray? Pero igo mo rahon magka-action illegal gali sunod sa Malacanang ang issue sa sugar importation. Sugod sang sumigabong ang anunsyo sang Malacanang nagligad nga Miyerkules. Pagay kay Press Secretary Trixie Cruz Angeles. Ako mamati ko sa mga explanation kag sabat ni Press Secretary Angeles. Medyo kabilib ang kusin ni siya mo, no? Kay may unod la kung mag-explain siya, magsabat siya sa palamangkutanon sa mga katapo sa media. Tiambalya, illegal ang ginhimo nga pagperma. Pagperma sa Sugar Order number 4. Mayaramang kasiling nga resolusyon. Pero dari kita matutok ya sa Sugar Order number 4. Kaya kung maduduban nyo, nagligad nga bulan sang Mayo, naka-import na yung Pilipinas, kalamay man to, dumduman yung 200,000 metric tons nga kalamay, ginpaagi man to mag-aksyon sa Sugar Order number 3. No? 200,000 metric tons for industrial use. Di may bilin pa ni, may bilin pa. Maningguha naman sila ho, nga mag-import na naman sang 300,000 metric tons na gidya, ginpaagi sa Sugar Order number 4. Tiambal sa Malacanang, ang pagperma ang pagperma sa Sugar Order number 4 illegal na. Why na ya makahibalo si Presidente Marcos? Action! Firing line! Amo tani ng basihan nila para maka-import maka-aksyon sang saning bag-o naman nga 300,000 metric tons sang kalamay. Adlaw-adlaw may balantayan Since nga nagwa tong anunsyo sa Malacanang illegal kag questionable, ginpirmahan nga Sugar Order number 4, adlaw-adlaw mga ka-aksyon, may development gini ang balita ni, may gagwa gid nga update sa mga ka-aksyon, balantayan kag kululbaan nga palayag ang mabatian tani mo. Kululbaan para niya sa mga tawo sa likod sa nagmatumato permane. Bangod kuno suyon kag iron gid dato nga istorya, daw may madotlan gid may ara gid nga mabutang sa tapalan, kag mahanutan gid sang kaso sa ulihi. Action! Firing line! Ang siling ni Cruz Angeles, kung may mapag-on lang ebidensya sa ginahimo nga investigasyon, piho nga may manabat gid. Tandaan gid naton na ning palayag sa Malacanang ni, kay base samtang nagalawig ang mga inadlaw o kon sinimana. Kag hindi di pagtuturon, magibabaw naman di ang ginatawag nga Pulo Padrino System Bantayin Yubla. Action! Radio! Ang kamangay portion para nga ang ebidensya matago kag hindi matukiban. May ongoing investigation mo. Kung ikaw ang sentro sa investigation, balaan mo na kung madutlan ka o kung hindi. No? Mangita gid ka siyempre sang pamaagi kung paano mo na sabton ang akusasyon against sa imo. Amo gid tandaan sang publiko. Ang mga tawo nga ginasiling sa likod sining pahayag sa Malacanang illegal nga transaksyon kag pagperma, hindi man niya maasi-asi ang mga tawo nga nagpilirmas ni karon bala kay pag-i-mention ko na. May ngalan man sila
kag damo gini padrino sa gobyerno. Ang balita sa mga adlaw, ang utod ni Presidente Marcos nga si Senador Amy Marcos ari nag-intra na, no? May panawagan si Senador Amy sa iya sa utod nga si Bongbong nga dapat balasahon kung pwede pa lang balasahon ang mga opisyal sa Department of Agriculture. Mamati ay hanutod sa pangabay sa utod. Action! Firing line! Amo na ngaton gabantayan da, perong sentro sang ginasiling sang Malacanang nga investigasyon amon ni. Kung ano kasangkad sang kahilabtanan sang ginakusahan nga mga opisyal ang extent sang ila involvement. Amo ng sentro sa investigation nila. Ang gusto mabalaan, was it attempted with malice or was it negligence? Was this simply bad judgment? Action! Firing line! Amo ng luyag may baluan sang Malacanang. Ano gud bala? Aring dapat pagigkuntan nga hibaluon sa Malacanang. Ilakip kung tani nila usisa kung base ang mga natabo ng mga importasyon nagligad bla base kung wala mo to mag-agi sa insakto nga proseso. Damo importasyon to kabayagin pamatukan yung question man. Pero kumo kay nagahara-hara gito ang mga taga-DA kag taga-SRA na dayon gito yung importasyon. Action! Firing line! Di base ko na mo amo mamblan eh. Mismo si Senador Amy Marcos nagsiling. Ngayon ng hitabo ni, pamatuod lang ni. Sang ginatuwag nga smugglers. Hambalya, ang smugglers amo ang nagapahiro-hiro sa Department of Agriculture. Kung smuggler kagli, gamhan ang gigamakali, no? Action! Firing line! Sino ba lang ginatumod eh? Kung tuod, patawara. Mag-amugid man sini, grabe gali, no? Ang mga ara dira subong sa departamento o kung ahensya, hindi man tanan, no? Pililion lang guro na. Nga mo na nag-asikaso kung importasyon ang hambalan. Aber mga sindikato, legalista kakakugan ng opisyal sang gobyerno na, pangkakasanyo na, kaya makamansyala na sa mayong imahin sa mga taga-gobyerno nga naga-perform iya sang maayo. Action! Radio! Pwede nyo na ilisan sa mga matarong da. Bahuho, daw makalbo ako. Bantayan ta na. Action! Radio! Sa ilawanta ang balita lokal, mga ka-aksyon, no? Doon pa-urok-urok. Dami ito nga, kuhan mo, balita, ining importasyon mo, makin mo ya. Wag balo ang chairman sang sugar board nga mo ng presidente. Kay siya ang nag-uyat man sang Department of Agriculture mo. Why galit siya nagatag sang authorization nga permahan atong sugar order number 4 nga basihan para importasyon. Ay nano man, no? Nagkakatabo ni man. Action! Firing line! Dako niyang tampa ang insulto sa ato sa Pangulo mo. Bantayan ta niya. Dapat tuturon ni sa Malacanang ang investigation. Kag why ni sang takop-takop na naman sa ulihi, ha? Daw klaro eh. No? Daw klaro nga mayara gid sa manabat. Sa ilawanta ang balita lokal, mga ka-aksyon, super maskara. Baw. Karon lang ning super maskara. Diritanay kay ang dalan nga nagapalibot sa New Government Center kon NGC Bacolod kag lakip na dira sa may area sa Barangay Mandalagan bla. May duwa ka mga festival nga nag-umpisa o kon ginapatigayon subong nga gabi. Action! Firing line! Ang dalan dira sa NGC mga ka-aksyon subong magawd-gahod ho, linagumbas to o linagabong sa wala. Tanan ang tuyo isa lang. Amo ang pagsinadya. Action! Radio! Kay subong adlaw, sugod na sa ginatuwag nga Ram Festival. Mga playnom na kamo. Action! Radio! Diri naton masaksihan na ginasiling mga tao nga daw pag-ulang Binoy-an sa Turil. Kaya banduwa man katuig kabay. Nga waay sang nasaksihan nga kinasadya
Ang Bacolod nun kag Negrosanon, kahit tanan pinunggan sang COVID-19 nga pandemya ho. Ang Ram Festival, subong ang mga dalan nga nagapalibot sa New Government Center. O kung na NGC, ginamat-amat na hindi gid man baha, hindi gid man dagsa kay sang pa-check naton ang information ginpalabot sa aton ni Action Zel Menardo sa ato sa nga patrol. Hindi gid man tanto ang kadabuon sa mga tao, siling ko temprano pa mo, base karon pa na sa gab-ibla. Action! Firing line! May mga tulutapang ko nga ginpang plaster ang Ram Festival August 12 today hasta 20. Bosalingon, siyam kaadlaw nga aktibidad. Maga-showcase sila sang craftsmanship skills kag artistry sa mga Bacolodnons pagi sa nanawituhay na narisari nga mga aktibidad. May barrel art, battle design, street art competition. Teka mo nga Ram Festival, siyempre ilim doon hindi gid madpaulihida. Ang balantayan na ugaling. Bangod base sa pagtupa sang gabi, damo na sang nagaisi-isi kag may paaman pa nga barangisi. Action! Radio! Ubog na mo. Way gina problema kung gaisi-isi kag barangisi, basta way lang nagapanglampos bato. Action! Firing line! Kag nagasinggitan. Kay maoy na rin mag-amuna. Grabe nilig bastante. Kamusta ayhan ang sitwasyon sa lugar? Labi na ang dalagan sa trapiko. So far away man singin patagayon nga rerouting. Kaya hindi man kinalan ang pag-reroute mga kakson kay ato ang NGC kalapad man na eh. Ang atubang nga dalan circumferential lapad man. Hindi man pwede nga isirada kay kadako sang espasyo to sa lapit sang NGC nga building mga kakson. Action! Firing line! Ang ining Ram Festival ti pwede ta matawag nga panugod ni. Panugod din nga selebrasyon antes ang ginasiling nga Super Mascara Festival. Mayara pagid Music Festival. Dari sa area naman si area sang Mandalagan naman no? Ang ginatawag nga Art District bla. Dira sa may area sang barangay Mandalagan. Sige, dugay-dugay, hibalaunta, pagi sa ato sa denga, patrol ang sa nga observation with Action Zel Minardo, pero dugay-dugay lang ha. Action! Radio! Enjoy, likawan ng pagmaoy, no? Sige. Dari kita mga ka-aksyon sa dugang nga mga balita. Ang Super Mascara na muno kabagulang. Super Mascara, pero mangin super gidayhan ini. Ang sinapol sa nga probinsya ka Bacolod ginpatigan kahapon ang tupig ko nga ginhambalan among pagbuligay, no? Ang nagaayo subong mo ang working relationship sang Negros Occidental kag Bacolod. Gakahulugan blan nga daw gid man maayo relasyon sang probinsya kag syudad nagligad haw, di mangguro. Action! Radio! Way lang tanto istoryahanay ang sadto. Pero subong iya mga kaksyon gaamat-amat ayo ang working relationship sang Provincial Government of Negros Occidental kag City Government of Bacolod City. Tekapon, mayara sang sinapol nga ginpatigayon ang topiko para magbuligay ang syudad kag probinsya ang para nga ang Mascara Festival sa maabot nga Oktubre hindi lang mangin super kag masadya kundi mangin bonggang-bongga. Action! Firing line! Isa sa ginambalan among plano nga pagbukas sa mga booth sang local government units or mga banwa kag syudad sa Panaad Park and Stadium. Kundi makit-an nyo lang mga ka-aksyon da ang pagbukas sa mga LGU booth sa Panaad kon Panaad Festival. So ang plano mga ka-aksyon kako gapati ni madayon gid ni. Buksan sa publiko ini nga mga booth mga ka-aksyon ako na mga tao nga naga-enjoy sa maskara hindi lang sa NGC, Plaza, Dalan Lacson, downtown area o kon reclamation man. Pwede man makakadto sa Panaad para saksihan ang dugang nga aktibidad ba. Action! Firing line! Pareho sang masaksihan ta sa Panaad sa Negros nga Festival.
tinang plano ni kung ako maglantaw halos dan deal na ini maka-aksyon. No? Formalidad na lang ginahulat nimo. Kay una bes, ang alkalde sa Bacolod kag gobernador sa Negros Occidental ayuhay. Ayuhay na magkaalyado pa. Oh. Tekon matabo ang tawag, maskara sa panaan. Aksyon Radio. Ang pagsaysay sa Dugang ipaambit dugay-dugay sa ato ni Provincial Administrator Attorney Diaz nga isa sa mga nagtambong sa meeting kahapon. Aksyon. Firing line. Ang isa pa kaginapaabot nako nga kahibatan diri sa Bacolod among National Convention sang PICE. Amo ng PICE, Philippine Institute of Civil Engineers. National nga convention iya mo. Ang imbitado sus di lahog kakadabuon sa mga bisita niho. Size bill bilang katao bulabanta nga mabisita diri sa Bacolod City. Ti kinahanglan preparahan tagid sila sang mayad-mayad kay man mga pangayaw ini. Aksyon. Firing line. Ang aktibidad sa bulan sa Nobyembre sa nga tuig sa Bacolod hiwaton ni mag-aksyon. So nagsaon naman sa mga bisita ang Bacolod. Higayon tion agod ang Bacolod makapresentar sang ila sini pwede nga ipabugal. Labi na sa patag sang turismo, Bacolod kag Negros Occidental niya. Mga tourism officers kag group tour. Ginambalan sila nga preparar na kamo sa mga plano para ang mga bisita maingganyo ta nga makasaksi sa mga matahom katalan-awon, mga destinasyon. So dapat temprano pa i-plaster na. Aksyon. Firing line. Samtang palaabuton sang Negros Occidental sa katabo nga konflikto kag ginamon-gumon sa SRA kag DA ano ayhan ang manangatan sini. Kaysa na salinta naging sugdan ni sa isyo kung sinugid bala ang ginakilala subong nga SRA administrator kay mati wala pa naman sang napilian si Presidente Marcos kay ibulos sa kay Hermenegildo Sirafica. Nga si Sirafica kung taga Negros lang maka-aksyon ang pambalon damo kapanuwagan nga dapat islan na ni kuntani siya galing ka manti may rason man to sa gimplastar nagligad halin sa sading isyo maka-aksyon ginsugpunan ini sang balita nga pag-appoint ni Presidente Marcos sa Negrense nga si Valderrama sa Sugar Board. Pagkadto sa plano nga pag-import sang 300,000 metric tons nga kalamay nga sang ulihin na tukiban sa Rasalintra way gali umagi sa insakto nga proseso. Aksyon. Firing line. Subong tumuhaw ang balita angot sa palayag sang utod sa Presidente, Senadora Amy Marcos, nga ang mga opisyal sa DA dapat balasahon na kung pwede palang ilisan dapat ilisan. Kaya ang DA para sa senadora ginahari-harian sang mga smugglers. Kung ako maglantaw dugay na Aksyon Radio. grabe ni nga pala mga ka-aksyon. Ang kamalaka subong sa taga Negros bangod basi maghaplay na gid ang industriya sang kalamay. Si Congressman Dino Yolo nga ti sadto board member man sang SRA represents planters mag-aksyon nga maning ginbuslan ni Valderrama. SRA board ini siya, si Yolo antes ng kongresista, may ara siya sang pananawan sa natabo nga pagkatukib sa likod sang plano nga importasyon. Bantayan naton kag pamatian. Aksyon. Firing line. 33 minutos nakaligad sa tak ng alas 7 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Dira na tayo kutob sa ato sa mga pagmuno sang balita nga dapat naton sa nga pagatutukan. Balikan ta lang ang iban dugay-dugay kay 33 minutos na ang nakaligad sa tak ng alas 7 sa ato sa nga pagpanumbalik hibalaon ta nano ang sitwasyon sa Bacolod Subong kon duwa ka mga festival ang RAM kag Music Festival ang ato sa nga pagaistoryahan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng This is my life. Okay, dari kita i-acknowledge na ng ato sa monitor sa live stream. Alright, talaga na sa live stream.
Sa babauta, sa babauta. Jolito Cordova, Ambalia, boom, still poor. Anong poor? Melvin Peñafiel, good evening, Action Mar. Jovi Munares, Slasher Sobugat, thank you. Good evening, Action Marlon. Okay. Slasher Sobugat. Si Kirina Villaflor, good evening. Listening from Pandanon DSB, More Power Action Radio. Rochelle Fulgencio Susana, gamonitor lang kami din sa may barangay Pantanon DSB. Humawan Mary Grace, good evening. James Pringgrases, Axumar, watching live from Montreal. Okay, salamat. Si Hobal Minara mana. Edi Laos, good evening. Ari kami gihapon ni Nanay Sabel, gamonitor dere sa may Victoria City. Kung nilaparan, good evening, Action Marlon, tamyaw ko sa happy birthday. Ang ako sa debata nga si Leona Grace Laparan, ang katamyaw si Mama kag Papaya, nga si Mr. and Miss Cisco ni Laparan sang Pandanon DSB. Ray Flores Parioga, good evening. Diding Alomiento, Cecil Bikbik, mayong gabi, watching, okay. Si Inday Karin Meraflor, Cecil Bikbik, okay. Mayong gabi lang kay Maha Viaco of Maaw sa amon barangay Captain Remy Halia, upod sa mga kagawad kay Rogelyn Borlado. Araman si Billy Albay, good evening. Si Andrew Wanides, Andrew Juanitis. Di ka na subang ka-duty, noy. Anda si Nuroth, okay. Tamyaw lang Nalin Fistiza, kag Sandra Bermilio sang Yellow Bell. Leia Younger Esquivel, good evening, Action Marlo, monitor from Talisay City. Ana si Nuroth, thank you. Okay, salamat. Elvira Gilgo. Si Selbekbek, damo gid idol kay Pati sa Crop Insurance. Gani man. Andi ay nga daan sos kadako pundo na. Janice Malunes, good evening, Marlon, Barangay Hadobanan. Evelyn Casis, salamat gid. Okay. Evelyn Casis approve. Okay. Amo gid sir, dapat malimpyuhan kay damo ang silhigon sa gobyerno na balaan gid taguon pa. Hambal ni Cecil. Evelyn Casis, salamat gid. Eduardo Labayan Jr., ari ka monitor sa may Doña Juliano. Salamat. Barket Tribe. Barana. Ka monitor pamati. Please share. Okay. Evelyn Casis. Salamat gid. Okay. Jan by Bado Francisco, good evening. Salamat gid. Ana Sinoro Afiaki Mariman. Chris Lynn Sores Amador. Ari lang kami ka monitor sa Hacienda Carmen Computeran ni Bibot Amador. Okay. Si Embong Di Campo dara sa may Maaw, Bagos City. Somer Tagara, watching live from Barangay Santol, Bidalbagan. Salamat, Action Marlon, kay Party sa Sugar, ang topic mo. Sige. Georgia Gargasiran, salamat kid. Okay, mayong gabi sa mga friends ko, Rochelle Fulgencio Susana, Jinky Dialagdon, Star Mayo Dokmat Peyo, Milail Oligo, salamat. Jesse Saromines, okay, mayong gabi, Balya, pareho man di sa may sityo, Igba Matay, Barangay Kudkud. Mga tao di sige lang inom, mga tindira sige baligya, ilim nun, mga wala permit, nag-monitor lang kami di always. Why sila permit? Sige. Why sila kuno permit ho, dira sa may kod-kod. Salamat. Balik na dugay-dugay, standby. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma.
I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib la. Anong nalabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyang binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog kag madabat ang sino man nga matuon nga nakasala kag mahatagan hustisya ang wala sang sala ang tanan dapat alalangay lang timbangan sang katarungan mabatian kada hapon pagkatapos ng drama mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas ang kamot antes kag pagkatapos ang kaon
kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib la. Anong nalabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binanuhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang Katarungan. Timbangan sang Katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang Katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang Katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga sang sulok-sulok sa hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Firing line! Standby ka mo maka-aksyon kay may anak kita sa nga kuwaon nga balita dugay-dugay. Sa banwasang Calatrava, may lalaki to. Ara sulod sang balay niya. Ginsulod siya sang 4 ka mga lalaki, armado, ginguyod, ginpagwa lang sang balay sa balaya, kag tiniro maka-aksyon sang pila ka beses. Ang interesante sa ring balita ni, kay nagpakilala katapo sang militar, ang 4 to ka mga lalaki. Dugay-dugay ha, hibalaon ta detalye sang siring nga balita. Action! Firing line! Diri kita anay ho kay kadamo sa nagapabangkot sa aton di. Gato pa ang ulan sa mga aksyonan sa sagwa ko no, kay may information nga nabaton ko nga nagtupang ulan diri sa sunod sa Bacolod Portik kasarangan Balangguro
mag-ulan ti apektado gining ginapatigayon nga Ram Festival mo. Deres Bacolod ho, kag ang ginatawag nga music festival. Ti Friday night, Friday night makaksyon amaning isa sa duha ka adlaw sang semana nga basta night life ang hamalan deres Bacolod. Damo-damo ang mga customer sang balay ilimnan nga aman. Friday subong kalabanan, buwas Sabado, waay sang trabaho. Action! Firing line! Kung Sabado naman ang ginatuwag nga Sabado nights, pagkaaga Domingo, may ara nga kaagahan, kaya manti, way man obra Domingo, magluwas lamang sa nagasimba, kaagahon. Ibalaon tabay na no sitwasyon man, sa lugar nga patigayunan, sang sining duha ka mga festival sa nasalinta na Ram Festival, kag ang Music Festival. Observation report abi sa ato sa nga patro with Axon Zel Menardo. Action! Firing line! Axon Zel, kamusta ang mga lugar nga ginkadtuan mo ang sining duha ka mga festival? Go ahead, mayong gabi. Action Marlon, maulanon nga gabi. Yes, Kaulan? hari kita diri sa may Art District ya, Action Marlon. Gaulan Sa Axon diin, Zel? Subong? Action Art District sa Mandalagan. Pero gaulan subong? Gaulan gidya eh. Anong magsiling ka gaulan o damol sa kun kasarangan lang? Damol gid Action Marlon. Ay aragoy. Gambi gani. Gambi. Mga pila ka minutos ng pag-ulan Axon Zel? Sarang-sarang naguro mga half hour na. Balin pagkaina Galala City medyan eh. Yes, mga 7:30 guro umpisa na ning ang ulan Action Marlon. Kabay pa nga di maglawag Axon Zel, parang at least makasaksi gid sang activities sa mga kakadto da sa Ram kag Music Festival, no? Kamugani kapangilat pa. Oy. Kapangilat. Oy. Yes, so Bati-o, no? nagsilinggit ang mga tao kaya nagigit kami sa may sagwa ayon, hindi pa kami kano kay grabe ang ulan katudo. Napisa nga nagaulan, subong amo ni oras medyo madamo-damo na gid ang mga tao nga diri subong kag kagina diri ginliwat gid ang opening sini sang Ram Festival. Okay. Officially nagit Action Marlon after 2 years. Kaya may ordinance ni Action Marlon no nga ini ginahiwat every third week sang month sang August, no, which is ang principal author sini si Councilor M.R. No? So sa kagina Action Marlon ang nagtambong diri sa opening sa nga nasambit nga kahiwatan. Amo sanday Ma'am Charmaine Pahate ang Tanduay Ram Festival Director, si Councilor Jason Villarosa, Councilor M. Ang, kag Charlie Ko, no? Ang founder sang Orange Project Art District, nga mo ini ang nagpanguna sa nasambit nga kahiwatan Action Marlon. No? Subong, natapos naman ang banda, kay amoy ning ginakabig nila, subong Action Marlon, ang jazz night bala. Which is ang music nila, puro mga jazz singing. No, kasi may mga pipila, hindi ka mga negosyante, ang mga kapitan. Ang nagtambong diri sa nasambit nga festival, na music festival, subong nga gabi. Kasi dito sa may Bacolod City Government Center, Action Marlon, ang ato dito sa mga kiosko lang, na mga stall, which is wala pa dito yan, subong sang ginahiwat o kung wala sang activity dito. Ang subong niya ari diri sa may Art District, mali highlights na lang to dito, no, may mga banda man sa August 20 na Action Marlon. Bot sa lingon, inang ginatawag na nga music festival, kabahin pa na sang Ram Festival? Yes, correct, Action Marlon. Bali diri ang opening, ang highlight sa NGC. Why man sang rerouting Action Zel sa mga ruta sa salakyan? So far, wala Action Marlon, kaya ang pasulod pagwa diri sa may Art District. So smooth lang man, kag ginabanta man sa mga naga-parking sa both sides and left and right nga mga lane sang dalan, nga makalabay lang kag makagwa ini ang mga sarakyan nga nagagwa kag nagasulod Action Marlon. Anong information mo kundi sa Bacolod may nakita sang gina-implementar nga curfew hours? Sige niyang implementation sa day? Sa may north Action Marlon. Pero ini ang mga may ubra kag ara niya sa legal age, no. Pwede man sila yung makagwa sini Action Marlon. So dira sa music festival sigurado ko damo na minors ay. Sa akong pagbanta, Action Marlon, legal age gid yang ari diri. Ang bangod nga ang music is jazz. Yes. Jazz music. Ano gani ang jazz music? May nabalaan ka ba eh?
Hindi ko man Action Marlon kay kalabanan. So, ka instrumental lang. Okay. Flute, keyboard lang sila tanan, no drum beats, do wala dyan sila nga head o kana may mga vocalist sila. Do puro instrumental na magambal jazz Action Marlon. Kung mga hubines naman ti amo na ang mga lakas tama, no? Yes. Ano pa yung gani na? Kapayapaan. Kapayapaan, lakas tama, ano ba gina? Sino ka naman ang buwan ko, no? Amo na mga uso, yan sa mga patagon. Sa inyo na yan to pa. Oo. Subok ni Action Marlon, no? Makita na din laban, may mga edad. Do ka, ang buwan sinikani, daw ka class, bala tanawan Action Marlon. Kay Just Night, kagati, ang mga coordinator sila sa events. Kung may mga kapitan man din, iba mga kapitan sa mga barangay, ang Aridre Kagita, taga Subong, ampay man sa mga kabataan, libre ng iba ng Elimnon, Action Marlon. Ay, gali, libre ang Elimnon? Yes, oo, libre. Ano nga sayo sa Elimnon na? Margarita, cocktail, amo lang din present Kagita. Okay. Daw templado sa Elimnon? Yes, correct. Daw bago nila nga product yun bago release, siguro amo lang din pa-try sa mga nagtambog dito sa may Ram Festival, dito sa may Art District, Action Marlon. May tablado, but sa may tablado, galigi pahamtang da? Yes, correct, Action Marlon. Kagi na, damo gidri, no? Sa mga nagabisita. Ganyan sa may likod, pag Action Marlon, wala ko na nakitaan. Medyo madamo-damo, gitman siguro ganagan, gitman sa mga 200 plus ang Aridre Subong ng mga tao para sambit nga kahiwatan Action Marlon. Sige. Bantayan ta kay lawig-lawig pareho. Lasotso palanta. Babalaan tara action na zel ang volume gisang tao maghingampot di kada kadto na alas 11 or alas 12 mo. Yes, correct. Kasi kabay pa kung mangalipay sila, pangalipay lang. Yes. Hindi na magsiling magdamo pag Action Marlon. Kaya take kabudlay na na yan. Hindi sila kaluwas na. Hindi sila kaluwas na. Kaya kadamo. Sure ko nga damo police na standby sa mong da. Yes, when it comes to security sa area, may mga kapitan, mga designate diri sa may Art District sa Mandalagan, Action Marlon. Sige, Sel. Action Marlon, mo ina ang latest update diri sa Art District Mandalagan. Ini si Action Z Minardo, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Sama na ang sitwasyon. Wise ang rerouting. Pro ang mga nagatambong subong, naga-enjoy sa sining music festival, kabayan sa Ram Festival. Inigidbantan to ang kanamuon sa mga tao bagod unobes. Nagatupang ulan subong diri sa sunod sang Bacolod, no? Laom ta nga hindi madugayan ang pagkatupa sang ulan mga 30 minutos pa man lang kag kasarangan man lang prote magamo-amo ni nga plastada ang sunod sa Bacolod 1 ka oras 2 ka oras nga sige-siging ulan bisan ang ulan kasarangan lang pero way untat may baha gid ang Bacolod. Action! Firing line! Alas 8:02 Action Radio Philippine Standard Time. Siluan ko ang balita sa Banwasang Calatrava. Balitang krimen ini mag-aksyon sa Banwasang Calatrava. Negros Occidental may 43 anyos nga lalaki. Sinulod sa isa nga balay. Ginguyod pagwa, gintiro patay. Ang mga nagtiro, nagpakilala nga mga katapo sang militar. Ti ako daw galungo ko Ara ka sa gobyerno, trupa ka sa gobyerno, halitan mong taga-gobyerno. Action! Firing line! 4 ka mga persona nagsulod sa balay isang biktima sa may sitio Huebisan, Marcelo, Banwa sang Calatrava. Aga pa kaida sang Banwa diho. Nagatok-turuok pa lamang ang mga manok. Alas 5 sang kaagahon, gulpe sumulod. Ining 4 ka mga nagpakilala nga militar inuyatan ng biktima gindala sa gwa sa balay. Didto tiro. Anong sala sang biktima man? Ang pagpatay daw tuman lamang kapos ni kakuntuod gid man nga militar. Ang may kimuan sini. Ang tawo nga may sala pwede lagi ko tani nga dakpon na mo pusasan, imbestigahan, kasuhan kag presohon kon mapamatud-an. Action! Firing line! Ano bala ang investigasyon sa ato sa kapulisan?
Subong sa ni upod gid ni action Nelson Pateño si Police Major Lidawan, no? Parang at least ibalunta kung ano ang nalagan sang ila sa investigasyon. Action Nels, sa mayong gabi, please come in. Yes, action na Marlon, kayo na mga nasa 5 media sang aga, ang crime scene ko na din ginapatay si Renato Estrebillo, 43 anyos, ang sitio Wibisan, Barangay Marcelo sa aton sininga mga kapulisan. Pag dito nahibaluan base sa impormasyon nga natipon sa aton sining mga kapulisan, nagpakilala nga tapo sang militar ang 5 ka mga ginakilala suspitado nga nagpatay sa kay Estrebillo. Ang natabo diri action Marlon kay ining si Estrebillo upod sa iya sini nga mga kabataan kag iya sini asawa nga nagabusong. Ang ginatoktok sang 5 ka mga suspitado kag ginatawag ang ngalan ni Ritzy nga kung pwede siya makagwa sa iya sini nga puluyan. Sang ginabrihan niya ang pertahan action Marlo, inali lang ini siya nga ginabira, ginabutong pagwa sa maya sini nga pertahan, rason nga wala na ini siya sang mahimo tungod nga ang mga ginakilala suspitado nga nagpakilala sang militar, mga armado sang mataas nga kalibre sang armas action na Marlon. Ang impormasyon pagid nga nakuha sa aton sini nga mga kapulisan kay manti gindala pagid sa ibabaw bla sang unahan sang ila sini mga puluyan kag more or less mga 15 ka metro ang gindalaan sa iya sini ginapaluhod kag nabatian pa sa mga malayo nga mga testigo nga nagasinggitan sa action Marlon, Ginoo tabangi ako. Kag ini siya ang gintero sa may likod nga bahin sang iya sini nga liog ang exit sa iya tilaok dapit. Wala pagid dalabot sina maigo pagid sa may likod sa iya sini nga tangkugo action Marlon sang mataas nga kalibre nga armas ang gingamit sang mga suspitado. Kagang ini nga mga suspitado action Marlon nagasuksok sang patig, nagasuksok sang kalo, naga-jacket pero naga-sinilas. Kagang iban sini nagabutas. Ti kon militar Marlo action Marlon ti wala na yan nagagamit sa kamusina. Kag ini sila nga mga suspitado action Marlon, madumduman mo sa tong Domingo nga adlaw sa kaiping lang nga sityo man sang sityo Kamao, amo man ni sila ang ginatudlo nga mga suspitado ang nagpatay sa kay Peter sino to basta sa kay Peter alias Peter, no? Kaiping lang ni siya. Kag ang motibo sini sa karon ang padayon pa nga ginaimbestigar sa aton sini nga mga kapulisan. When in fact action Marlon upod naton karon si Police Major Lumiain Lidawan ang ipis ang Calatrava PNP. Sir, kamusta ang inyo sini nga follow-up investigasyon sa aton sini nga victim sa shooting incident nga nagluntad kay nasang aga si Action Marlon na hinubiya sa Action Radio, sir? Sa follow-up investigation po natin, sir, is na sabi na accordingly ito ay asset po ng military. So, kinonfirm man natin, sabi nila na asset niya nila. So, yun yung isa na tinitingnan natin na dahilan bakit siya pinatay ng mga armado. Sa tingin mo ba, sir, ang pagpatay sa kay Renato related po sa nangyaring patayan din yung nakaraang linggo? Opo, sir, kasi pag makita natin the same scenario, same man yung ginawa na pagpatay sa biktima. So, amo pa lang na, Action Marlon, ang initial, no? Yes? So, asset gibang galit sa militar ini si Ritzy. Mas kilala sa hayok nga Ritzy, no? Ritzy Estrebillo. Estrebillo, So, asset gibang sa militar. So, ina siya ang nagagawa ng investigasyon sa aton sini nga mga kapulisan, pero wala pa ina na kumpirma sa aton sini nga militar kung bala matuod gid sa nga asset. Pero
ginatudlo ni nga posible nga nagapakigangot siya sa mga katapo sang militar action na Marlon. Rason nga isa sa mga ginhimo sang mga sospitado ang pagkuha sa iya kag pagpatay action Marlon dira mismo sa ila sining puluyan kay ina sang kagahon. Amo pa ni karon ang ginapadalman sa aton sining mga kay ginaangot-angot nila actually ang gulo sang una nga napatay kag kini ang sining napatay sang kay ina sang aga kay ang mga slugs sa mga bala nga gingamit ang mga basiyo nga nagamit. Ang mga basiyo sir kung ikumpara mo sa mga ligad sa mga biktima palaryo. Sa ngayon, ang ginamit po is caliber 45 pistol. Yan lang po yung na-recover na basyo. However, yung tama po ng biktima is may caliber 5.56 po. So, muna, action na Marlon. Mas mayo action na Nels. Ang rason galito kung nga agagin guyod pagwa sa to mga armado ining victim, bago natabuan gali sa sulod sa balay arang asawa niya, ara man ang kabataan. Ara action Marlon ng iya asawa. Actually, bago pagid lang sila tulog pa ganing mga kabataan Sang binabirani siya sa may pertahan sang mga armado. Kagang iyang asawa, wala na may naimo. Una bes, ang iya sinasawa action Marlon, gabusong. Oo, kag kay na gani wala na nagakadto sa may health center sa mismo sa Calatrava para magupod sa sinipatay nga bana. Kay hindi na pwede ang iya sinibla nga health condition, hindi na magwaran para nga mag-travel pa sa Marlon. Ining gidlontaran sang insidente ining puloy-an sang victim sa sitio Huebisan, Marcelo, Calatrava. Layo ini nga barangay Action Art, humalin sa municipal proper. Ang kalang ano ba yan sir? Malayo ba tong lugar na to na kung saan nangyaring insidente? Opo, actually malayo po from our station is about 60 kilometers po. Layo ba? And yung pinangyarihan ng last incident, magkatabi lang po na sitio yan, Barangay Marcelo, Calatrava. So, grabe kalayo, 60 kilometro? Oo, 60 kilometro. Bukid pa na siya? Why Goraxon Nelson laka-laka gid guro puloy-an to no. Nagsinggitan ni ang biktima. Nabatian man may siguro may nakabati man nga mga tao sang nagasinggitan ni victim. Galing kay mati kung ikaw kabati kita mo armado mga tao magwa ka, siyempre halukan gid magkay. May actually may na-interview man taga ni Kaina, hindi ko lang pagpalayag ang ngalan niya, babae. Okay. Nga nagupod sa patay nga lawas kay Nanis Rebelio. Siling sir, kami nakabati, kami 3 kalupok. Wala na kami nag-attempt pa nga magagwa sa amon balay kay basi kung madalahig kami bla. Oo, sa mo manasa nga mga persona nakabati man sang pagsinggitan sang biktima nga Ginoo tabangi ko. Oo. So amo na karon action Marlon lang taon ta kung anong mangin sitwasyon na sini kay wala pa man sila nakapakigangot ang pamilya sang biktima sa aton sini nga mga kapulisan kag ginalawman sa aton sini nga mga kapulisan kung tani mag-cooperate lang ang mga pamilya Balaksan Marlon para nga mas madali ang kung ano man nga ginapreparar sa kapulisan nga pagpasaka kaso sa mga posible perpetrator o kung mga sospitsado Action Marlon. Gani man ako Action Nels gapati kung nga ang pamilya ni may ideya na ni. May ideya sila ni sang posible motive. Di ba lang kung mga plastada? Oo, may naistorya man tadaan kay nang barangay Kagawad, Ambalya, Action Marlon, medyo kulbaan siya. Kagti ang lain nga statement kag gibuyan niya daw ginpabayan na kuno sila sang gobyerno tus babaw. Oo. Kagti wala may magdepensa sa ila dito kag masami nila makita mo ning mga armado nga mga lalaki. Di isa ni ka-challenge sa aton sini Armed Forces kay 20 may ara sila detachment sa Marcelo mo. Gani, hangkat na sila.
Oo, kag tapos ang insidente ara sa Marcelo. Gani, so nabutang subong sa Polo Peligro ang safety sa piladara ka mga residente? Correct. Munang ginakabalakan nila Action Marlon kung sa panahon sang kagabiyon kag sa panahon sa adlaw nga hindi nila mabalaan may nagalusot nga mga malain nga mga tao sila puluyan kabase lang nga birahon sila kag butungon sila kag dalon sa isa ka lugar kag patyon. So dapat talupang doon action na art na sa ato sa mga otoridad na kagasang mga opisyal na ba sa Banwa sang Calatrava dapat na makalabot sa tulupango din action art. Ti amo na yung mga insidente sumugod atong Domingo sa ngaga may gimpatay da kag sa subong ti ang kapulisan naton doble ang alerto sang natabo nga insidente action na Marlon. Sige sundo tani action Nelson sa sunod nga adlaw. Yes, Action Marlon. No? Sa aton sini nga mga ka-aksyon upod sa kay Police Major Lumiain Lidawan, IP sang Calatrava, PNP. Ang inyo ka-aksyon, Nelson Patinyo, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Action! Firing line! Ang naluuyan ko di ang nalisdan nga miyembro sang pamilya, gabusong pa ang asawa, may kabataan pa mga ka-aksyon. So hangkat de sa ato sa mga otoridad sa mga opisyal tas gobyerno dara sa Banwa sang Calatrava kung paano mapasiguro ang safety sang mga inosente nga mga sibilyan. Kung kaysa sakit balatyagon ta nga may araya sang sibilyan nga nagakadalahig sa wala gid naton ginapaabot ginalauman nga mga insidente. Action! Firing line! Ini nga bahin na sa aton sa kaluwan sa bloater na plus may dakogig. This is My Life. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover. Okay, balikan tayo nga to sa dugag nga mensahe. Okay, salamat sa nagpadala. John by Dado Francisco mayong gabi. Ana Sinoro, salamat Afia Kimeriman. Okay. Georgia Gargasiran. Mayong gabi sa mga friends ko. Rosiel Fulgencio Susana, salamat. Jessa Saromines. Okay. Happy listening kay Christina Maglantay, Juanito, kag Elisa Villeza sang Orchids. Christine Menyas Villalobos. Hambal ni Ana sa Lagranhala Kaluta sa Pilar family sa mga Cisco sa Bad Edwin sa apo ko kay Yino mayong gabi kag halong kamo. Salamat. Okay. Joshua Bia mayong gabi tamyaw ko lang kumare Star Mayo kag kumare Jinky Dialag doon. Salamat sir. Gamonitor kami diri sa may St. Peter Barangay Tangob. Salamat gid idol. Basta mga taga Barangay Tangob toto Joshua palangga ko gid na no. Basta tagob doon, malapit din sa akon balatyagon. Okay, di ba? Tanan Tagalakaluta mayong gabi hambal ni Ana Sinoro. Keep safe, Action Marlon. Salamat gid. Dennis Richard Timor Roma mayong gabi, Inday Plaza mayong gabi, Grace Mission. Okay. Mayong gabi. Lanar Bibol Kima. Monitor lang kami Porok 3 Barangay Nagasila Carlota City. Market Drive mayong gabi. Salamat. Thank you. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse,
DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Bangod sa And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data.
Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imo pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa... And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader. 34 Action Radio Philippine Standard Time sa nga bahin ni balontar detalye sang balita gikan sa Bacolod City Hall. Action Radio City Hall Report. Mga balita nga idulong sa ato ni Action Art ay Hopan Action Art mayong gabi, please kabind. Mayong gabi Action Marlon, nakapanaog na finally kag mag-umpisa na bala ang pagpanghawan kag pagpadalom dira sa may Mandaragan River. Matapos nga kung marumduman mo, halin pa ni siyang nabigyan ng administration na ginaproblema na ang pagpanaog bala sa suba bangod kay Wais ang alagyan. Last time nakuha nila, na istorya nila ang taga-active nga dra sila Action Mar malabay. Amo ning reason nga sunod diri sa kay Executive Assistant kag CDR mo Cluster Head Aaron Bais mag-umpisa na ang operation sang ilas ning bakho nga magkutkot dira sa lugar. Now sunod pa diri kay Bais ang initial nila nga sugilanon sang taga City Engineers Office. Posible masubra pa ni pulo kadlaw ang operation damo. Hindi pa na sigurado Action Mar kung matapos kinda kay damo sa mga consideration along the way dira sa may suba nga posible makapadelay sa nga trabaho especially nga may mga balay dira or may mga ginapatinog nga pulian lapit sa pangpang nga ti mabutang mas delikado kon hinali nga mag pinagusto lang sila sang pangkutkot da. Pero siling ni Bais, while nga nagpatigayon sila sang dredging operation kag pagpanghawan dira sa Madalagan area, karon nga daw nag-meeting man siya Action Mar o upod diri sa team sang DRRMO ang talatapan ni Councilor Pausi kag iban pagid nga departamento sang syudad kay diyan patawag Manila ang mga barangay kapitan sa barangay 6, barangay 8, barangay 10 kag 12. Kaya Mambulok River gali ang siltation o kon ang mga nagkaratipag kag ang mga balas-bala kag pila ka madibre nga aras dalom sa bed sang sining suba ay nagnamol naman butang malun halawanan naman Action Mar nga makapadasig sa pag-us-us ng tubig. Pero siling diri ni Sir Aaron Bais ang diri sa area sang barangay 8 at least inayakin ang lanon sa dredging operation while dito sa 10 and 12 ang ginalantaw nila diri nga base kon ipaidalom na lang sa plano sang syudad nga ini ang hawanan paagi sa manual operation kag mag-hire lang sila sa mga tao nga cash for work ang strategiya nga gamiton nga mo magpanghawan pero diri sa babaw nga mga barangays na hindi madiskunihan kay kinahanglanon gidraya ang pag-ubugliwat sining ang previous excavator nga mo ni ang manghawan ka magpadalom liwat sang suba. Ang isa karon nga gina-process diri ni Executive Assistant Aaron Bais amo ang taga DPWH no kay sadto nagkasugilanon siya and siling sa taga DPWH may pundo ginmanda sila nga pwede gamiton allocation para sa dredging operation but as of today i-check pa iniliwat ni Bais kung may ara ginman sang available funds nga gamiton no kay kung wala na ti maobligar ang syudad nga magpangita sang pondo sa idalom sang DRRMO nga pwede gamiton sa sining operation. So nagalaong siya nga kung matigayon ini kag maghatag sang confirmation ng DPWH nga indeed may available nga funds
Then, ang ila sini nga masunod nga himuon sa parts ng city, amo ang papatigayon sang manual clearing operation sa naubusan nga mga barangay. Yari ang palayag na Executive Assistant kag CDRI mo Cluster Head, Aaron Baez. Istoryanay naman kami sang DPWH blood ato na nga i-clear ang sa Mambulok Creek. I-check pa namon kay basta may budget na da kuno sila para sa dredging da sang Mambulok Creek. Sa last April blood to kuno naka-dredge naman na da sila. Follow up naman kay nagtaas naman ang siltation da mo. Mabudlay na para sa manual clearing na yan siltation da. Kung may ara gid man, we will provide man niya sang cash forward sa barangay 12 and 10. Kay ang ila to sa 12 and 10 niya daw more on manual na da sila ya kay kitid na da kayo. Ang 8 kag 2 bali for dredging. Napaluapan naton ang sa CWH. Sa piyak nga bahin kon kampanya batok sa dengue virus ang pagambalan since nga ang July 13 nga data nagapakita Action Mar nga porti kadako gihapon ang increase mga 221.7% compare sa last year nga kaso. Subong ang City Health Office ang ilang campaign hindi lang sa City Health Office kung may magpa-check up nga nagahilanat automatic nga patigayon kag nagahatag sila sang free dengue NS1 test. Pero sa mga barangay may hydration unit man nga ginapahamtang. Sunod diri sa kay Dr. Maria Carmela Hinsoli. Now, ang ginahimo pagid karon sa City Health Office, may mga distribution sang Orisol, especially inabalang mga pasyente nga pagbalik ni sang team nila, ti mailan at yapon although nga tinahatagan na sang pagbulong. Now, dugang pa diri sang tagpamuno sang City Health Office, nagasigi-sige man ang ila sini nga pag-conduct sang advocacy campaign sa publiko paagi sa pag-rekurida. May araman mga sanitation inspector nga nagalibot agod nagpanumdom, especially sa magkapitan sa barangay, angot iya sa patigayon nila sa pag-re-establish sang ginatawag na barangay health plan nga nangin kabahin na sa template sang tagsa ka mga barangay kung dengue cases kay hindi ini first time mo nga nagakatabo nga may ara sang kaso sang dengue. Madumduman nga ang nagligan nga ginapagwa yang data sang CHO although July 30 to siyang latest nilang record 491 ang total cases sang kaso sa syudad sa Bacolod kag may ara na sang siyam ka mga individual nga mga nagkalamatay. Yari si Dr. Hinsoli sang City Health Office. Damo, na ginaobra, we have functional fast lanes. Like ang aton health centers, they are alerted already and they have ready, may arat sila sang hydration units in every health centers. Sa City Health naman, we do free dengue NS1 testing. Those nagka-fever, gina-refer na tayo sa laboratory for testing. That's for free. And then, we continue the advocacy and the rekurida every day. Lang, kita nyo ng mga nagagalawag-lawag na ada. That's to ensure the distribution of Orisol for hydration kung nagka-fever pagit. Ang sanitation inspector tabi, nagalibot sa mga barangay. Tapos nila, gina-remind ang mga kapitanes nga re-establish nila liwat ang ilang dengue health plan. Balaki ba sinalipatan nila sa una pa. Continue surveillance. Ako na, Action Mar, ang parayag sa City Health Office. Sa takuling ang pinaka-latest, itong record nga may napatay daw 60 years old at itong lalaki. Kag tiyam mo pa nang ginamonitor nila kay kung magsigiring cases, ang ginakabalakan nga basi kung may magdugang pa sa numero sa mga individual o kung magulod noon nga mahimo madisgrasya bangod sa dengue virus. Amon Action Mar, ang pinagkamalaga pangulang balita gikan sa Bacolod City Hall. Aksyon at hupon una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon! Firing line! Salamat Aksyon Art, alas 8:43 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa mga nagapamangkot malakon ayhan matabo ini ginatawag nga maskara sa panaad. Kuya
paglantaw ko sa di matigayon kag matabo ni, no? Ginaplastar na lang ni isang mayo-mayo, mayara na ganun isang sinapol nga patigayon, no? Kaya ning plano nga pagbukas sang mga booth sang local government units dira sa may Panad Park Stadium. Amo ning isa sang magainganyo gid sa mga bisita mo, magainganyo ini sa madamo-damo nga mga luyag kadto dira sa may Panaad, idungan na sa inadlaw sa adlaw nga mayara sa activities ang Mascara Festival. Tingin na siling ini nga Super Mascara Festival nga sa Masami naga-umpisa ina October 1. Subong nga 2022, October 1 to October 22. So malawig-lawig mga ka-aksyon. Kung matigayon, kampiyon man kag mayogin ni nga plano kay makadugag ni sang dapat i-enjoy sang mga Negrosano kabakulod noon kag mga bisita sining palaboton nga maskara, no? Pila man ka tuig nga way magkahiwat maskara ang Bacolod City man. Mao mas iban nga mga probinsya kag syudad na. Resulta gyapon sang o kun halit sining COVID-19. Anong resulta sa gila sa Sinapol kahapon with Attorney Rayfrando Diaz, ang provincial administrator, kahapon nagasapol si Diaz mo upod ang mga tourism officers, upod ang mga miyembro sang opisyal sang Association of Negros Producers, kabati isa man to si Ganambalan, ining pagpatigayon man sang Negros Trade Fair. Kada tuig gini, dito ni ginapatigayon sa may Metro Manila sa Makati sa Glorieta Activity Center, mga ka-aksyon. Ang Negros Trade Fair, dira na gina-showcase ang mga bantog nga mga produkto halin diri sa Negros Occidental. Pero diri kita ho sa plano bla nga pag-upod sang Provincial Government of Negros Occidental sa Mascara Festival sang Bacolod. Diaryo, si Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz. And I also took the opportunity nga idalo na lang tong tourism officers of Negros Occidental and ANP. This is in relation also to synergy maubra naton between Bacolod City and Negros as upcoming Mascara Festival and of course the Negros Trade Fair in Glorieta, Makati. So positive ang aton nga mga istoryahanay and the tourism officers and the ANP are really glad that there is such a close working relationship now between the province of Negros Occidental and the city of Bacolod. Well, isa ka gina-explore, no, which gina-studyohan pa, no, is that if we can use our Panaad Stadium and the LGU booth there para sa aton to expo during Mascara. That was, there's a letter requested issued by Mayor Albi requesting if we can prepare Panaad to be ready in time for the Mascara Festival. So, masugod siya sa October 1 and just 22, I think, no? So ang aton to construction by order manigo no papaspasan na so that we can meet the deadline nga ginahatag sa aton. Yes, among LGU booths, yes, because with Mayor Javi Benitez being the president ng ACESTA, they are working and talking together with all the mayors hidla maguro sa Panaad, no? Maskara sa Panaad. Ang iningabahin dala sa aton sa kaluwan sang Evergreen Herbal Capsule Cleansing Nourishing Kagab. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life.
Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni katinggalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang Katarungan. Timbangan sang Katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang Katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang Katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po sila mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sulod. Ang continuous ring ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Day Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni katingkadamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyang binaluhan ay tiro sa mga katapos-ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang
elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya pinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antupina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitindalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Ako naman, Action na Marlon Herevoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio.